Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:22. Mayong hapon naman sa ating mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Sabado nga edisyon sa programa ang This Is My Life. Mangin ka po ninyo sa subong nga hapon, ini si Inday ay talos man temporaryo sa regular nga anchor woman na Tita Wilma Sugaton. Kamusta din ang aton nga mga kaaksyon nga nakatutok na sa Sabado subong? Ang iba hingagaw ni malin kay ina hasta subong kung may nabilin pa mga lalabhan. Okay, kayang iban din nagareklamo kung kay sabla wala tubig. So muna ang mga problema kung kay isa nga nagaka-encounter naton during man sa weekend para iya nga makapanglaba kita. Ang iman uso naman subong ang mga laundry. Muna nagapa-laundry na lang. Pero kung ara kayo sa mga kaumahan, ay hindi na uso ang laundry. Ara ay plastar kada sang labador mo kag magpanglaba. Sige, sa aton nga mga ka-action nga nakatutok na sa subong iya nga hapon. Relax lang kamo dira kay Sindayan magahatag naman sa inyo sa kalingawan. Pila naton ka mga information sa karon. Siyempre pila man ka mga tupiko ang aton ipagatalakayon sa subong nga hapon. May kapaang sa gihapon ang panyempo, no? Ang aton yung mabatsyagan, medyo paang sa gihapon. Baw kaina, sang galakad ko pagwaan, halin sa amon nga balay. Nag-init, pagkadugay-dugay, balik ko, nagagalong to sa may south area. Hindi mo mapakta, nagid subong ang panyempo. Una, iinito niya gid kayo. Ano babagtikon niya gid ang duta. Pagdugay-dugay, ulanan niya naman ka. Di mga burubudlay na sa aton ilabi na gid sa mga obra bala sa mga kampo. Baulaban gid sa pasmo. Yan. So, amo na ang mga problema kung kaisa. Daluluoy dra ang aton man nga mga kaaksyon. Sa na-mention kung mga naga-inubra na bala nga ara nagagwa, nagapatial sa init.
serve lang nila yung nga protection ti malaba da nga coat malaba abi nga tawag ni ng jacket kag kalo ti mura na ginaserve nila nga panaming sa tuman kay init. Pati kung mag-ulan, mo naman na, ginawa mo na ka pang, sabi na ko nagapanghilamon ka mo drabe. Wow, init-init, dason maulanan ka dira, laban sa pas mo. Sige, sa aton nga mga ka-action nga nagatutok na, ang iba nagahingagaw pa sa pagpanyaga. Sige, continue lang da. Sudaan nyo. Sige, sa aton man mga ka-action nga nag-monitor via transistor radio. Magpadala ka mo karon sa inyo yung mga mensahe. Ang amon nga text hotline 0963-757-0874. Dra ka mo padala sa inyong mga messages. Hindi magtawag ha. Buka ka mga salawayon kun ka isa. Pila na ginhambalan nga hindi magtawag, gatawag gid Japon. But anyway, sa mga ka-action naton nga nagatutok man via Facebook Live, kag sa wala pa dira yan naka-follow sa ngamon man nga page, i-search Aksyon Radio Bacolod. Okay, Aksyon Radio Bacolod nga page namon, dira makita ninyo ang amon man nga mga programs. Like and follow and share kuno. Murang uso, like, follow and share. I-like ang amon nga page, and then i-follow, syempre, i-share mo na sa imo man nga mga kaupo dira. Labi na gid ang mga makitaan mo na bala mga important nga mga events, mga important nga mga news. Para ma-update kita. Ma-update ka, ma-update mo man ang imo nga mga kaupod, kati syempre nakabulig ka man sa amon agud nga mapa-share pagid or mapalapad pagid bala. Ang ihibalo ya sang publiko sang kung ano bala ang ginatawag Aksyon Radio. Okay? Sige So sa liwat, dili kita danay sa aton man nga weather update sa subong iyang adlaw. Marso 6, 2021. Ang northeast monsoon namuning padayon nga nagaapekto sa Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa nga magalumon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga pag tupa sang ulan. Di na mention ko kagina samtang galakat ko kainit pagbalikid ko kagalom na tuya sa sur. Muna ang mga panalagsa naton yang nga ma-notisyahan man. Okay? Kasarangan tubtob mabasog naman nga hangin nagikan sa nakatunda na sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros. Samtang mahinay tubtob kasarangan naman nga pag balod sang baymayon ang aton iya nga or ang mabatsyagan sa karon iya. Diri sa area naman niya sa Negros Occidental. Namin ni sa pag mga mangingisda naton. Na balanga do maghapon na po na gani. Makita nimo nga do wala na nang hindi na bala too much gid ang init man. Muna ang time man sa pagpalawod sa aton iya nga mga mangingisda. Pero careful lang sa gihapon hindi mo gid mapaktan. Kay isa ang hampas bala sang balod. Kung ada ka na gid sa tunga sang lawod, hindi ka na mapaiway. So, be careful lang. Okay, ang adlaw kaina nagbutlak mga alas 6:02 sang aga. Kag ini magatunod mga alas 5:59 naman karon sa Kasisigmon. Ang temperatura yara nag-range sa 26 to 32 degree Celsius. Action Radio Philippine Standard Time, 1:30 na kita. Okay, diri na kita sa aton man nga pagtalakayon. Ang aton man nga mga issue sa nasyonal. Maghatag ko danay isang mga headlines naton antes pa naton ihatag man ang dugang pagid nga detalye. Hindi ba lang may angot sa report niho si doon na hot seat diri si Defense Secretary Delfin Lorenzana. Okay, nagwa ang report nga
isa siya or nabakunahan daw siya sa Sinovac vaccine. Galing kay si Secretary Lorenzana, 72 years old na. 'Di ba na-mention sa Department of Food and Drug Administration, iya ka FDA ang ginamin ko ha. Okay, ginhambal sang FDA nga ang allowed lamang nga mahatagan sang Sinovac vaccine itong mga nagaedad 18 to 59 years old. Di lampas na si Secretary Lorenzana, 72 years old na siya. So nagpagwa siya sang klarifikasyon. Ina karon aton man bantayan kung ano ang iya nga depensa. Iya nga depensa angot man sa sining nagwa nga report aligasyon batok sa iya. Kagang isa pagid naton man ka tupiko sa subong iya nga hapon ining panawagan man sa isa iya ka health expert nga kun man mahimo dapat padasigon, padasigon ang kay madamo dapat nga mabakunahan. Amo nang panawagan sa karon sang isa iya ka health expert sa gobyerno sa Pilipinas nga kun mahimo dapat padasigon kag dapat madamo ang malakip sa mabakunahan sa COVID-19 vaccine diri iya sa Pilipinas. Nga ti syempre para iya nga temprano man nga proteksyon sa aton nga mga Pinoy. Kay man subong may ara pagid sa mga naga-exist naman mga panibag-o nga variants. That's why nga kung mahimo pa lang amo na panawagan sang vaccine expert nga dapat padasigo na ang roll out sang bakuna. Ang isa pa naton nga pagtalakayon ining may angot man sa dugang paaya kay kulang to nagligad sang Thursday kulang pa tong napadala sang iya ka WHO led ni bala nga COVAX facility do bulig ininila para sa mga ginakabig mga nasyon bala mga poor nations tiyang Pilipinas isa ina dira. So kulang pa ang napadala. That's why buwas sa gabi saligan nga may madugang pa madugang pa nga doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Buwas sa gabi mga alas 7 ini siya. May nabilin pa kuno may nabilin pa nga 38,700 ka doses ng AstraZeneca ang mag-aabot diri sa Pilipinas. Nami na siya kay at least ara na matamat na. Even though nga ang ginauna sa karon ang aton iyang mga health workers, but then do ina balang makasiling kita nga may ara na sang kumpiyansa kita bisan na pila pa lamang ka porsyento kay ti given the fact bala nga ang mga health workers amo ya ang naga-assist amo ang mga nagabantay amo ang syempre treat sa mga COVID-19 patients. So kung mabakunahan sila ang aton man nga pagsalig syempre maghagan-hagan man nga inablang mabalik man ang aton yang nga kumpiyansa sa ginatawag nga bakuna. Ay ti syempre ang una gid gani among mga health workers itapaayhan, ba? Even bala lang tawon mo na lang ang mga sitwasyon man sa mga health workers kung paano sila nagtingwa agud yang bisan pa paano mapanubo ang cases sa COVID-19 or COVID-19 transmission diri sa Pilipinas. So inakaroon na aton man nga idugang pagid sa inyo nga paghatag sang detalye sa akon man nga mga headlines. Syempre aton man pag-istoryahan ining aton iyang tupiko tupiko sa subong iyang hapon aton nga FYI portion ining may angot bala tips kung paano kuno pakigbatuan sa mga nagaproblema dira kay hindi dali-dali makatulog. Well, isa man kuda. Okay, isa man kuda nga nagaka problema kun kaysa kay nablang sometimes nagavary mani nga for example duty ko 8 hours abe butang naton ng 3 PM to 11 PM. Good pilang ko ginsaylo sa sa agahan, 'di ba?
ang imo nga routine sa pagtulog manibag-o ginaya, ha? Manibag-o gid ina, hindi ka bala dali-dali makatulog, kag do hindi ka man dali-dali matuyo. Kay kung mag-amo na gani mo plastada 3 to 11 ka, dason saylohon ka bisa aga 4 to 12. Mabudlayan kasi na nga kay man ang imo nga cycle sa imo nga pagtulog nagaka-apektuhan. Pag out mo 12 noon, alangan matulog ka na dayon. 'Di ba? Hindi ka gid katulog. Unlike kung mag 3 to 11 ka, mag 11 na out mo, puli ka tulog. Di bugtaw ka ya. Mga bugtaw ka da maybe 7 or 8, pinaka-maximum. Kaya muna ang problema kung kaysa nga do hindi ka ya or hindi ka dali-dali makatulog. Ang iba naman ting mga problema naman kung kaisa damo bala hindi nang hindi kalmante, hindi kalmante damo sang problema nga pamensar dira. Sometimes hindi pa gani problema may panumdumon lang saya. Muna ang mga factors kung kaisa nga nagasagabal man sa aton iya nga pagtulog. So aton paghambalan karon ano ang mga tips kung paano naton pakigbatuan ang nagkalain-lain nga mga nagasagambal sa aton iya nga pagpahuway kag sa aton nga tulog. Syempre, aton man pagaistoryahan ang aton iya nga horoscope of the day. Wala lang kita danay subong sang pagabasahon nga sulat since weekend man sa karon. Okay? Sige. Sa mga ka-action naton nga nagpadala sa inyong nga mga mensahe, relax lang kamo da ha. Basahon ta lang kamo dugay-dugay. Okay? So diri kita danay ho sa aton man detalye sa gin-share ko kaina sa inyo about sa mga information sa national. Unahon naton ang palayag diri ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Nagklaro, naghatag sang klarifikasyon si Defense Secretary Delfin Lorenzana nga wala siya iyagin bakunahan sang Sinovac vaccine. Tuhay naman ini sa mga nagwa nga report. Suno kay Lorenzana, photo ops lang to Wala to ka maturan nga mapabakuna man Kuya Abi kay aware naman ako nga hindi ni sa pwede sa akon. Si Lorenzana ang nagbisita sa may Southern Philippines Medical Center sa siyudad sang Davao agud nga obserbahan man ang COVID-19 vaccination program usar ini ang Sinovac. Dito nakitaan siguro naglapta man ang mga litrato nga siyempre gina-initiate nga ginabakunahan siya. Tinakuhaan sang litrato, that's why nga nag-question ang madamo nga tawo. So madumduman naghambal sang Defense Secretary nga siya mismo ginhambala na siya ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi ka na sang Sinovac vaccine hindi na yan para sa imo, diri kaya pwede kaya sa AstraZeneca nan kay man sa edad nga 72 na mention ko man kaina do wala gid gina-allow wala gina-allow sang DFA or FDA sang FDA sa mga nagaedad ni like Lorenzana 72 years old nga magpabakuna sang Sinovac vaccine. Okay? Ang isa pa naton nga pagatalakayon man ining may angot sa panawagan. Daw kumbaga na lang ni nang another push pagid bala sa aton gobyerno nasyonal nga kung mahimo mas padasigon pagid, no? Mas padasigon pagid ang rollout sa nga bakuna sa batok sa COVID-19 kag syempre kita mo maginakabalakan pa kita paandaman sang mas makalalaton pagid iya nga mga variants ng virus. Ang iya ka United Kingdom nga variant kag ang iya ka South Africa nga variant. Ang iya ka South Africa daw muning mas makalalaton. Munang mga paandaman sang isa iya ka health expert ining si Dr. Maria Consorcia Quizon. Kaysa man ka miyembro sang Interim National Immunization Technical Advisory Group o NITAG for COVID-19 vaccines. Madumduman ining NITAG bala nga grupo, amo ini siya ang grupo nga nag-aproba sa rekomendasyon
nga ang Sinovac vaccine pwede iya sa mga health workers. Nan, bilang refresher lang sa aton ipadumdum ko lang sa inyo. Sa madumduman, Lunes nga adlaw sang nag-umpisa ang vaccination program diri sa Pilipinas. Kag una nga ginabakunahan ang mga health workers. Health workers. Usar ini ang Sinovac vaccine. Samtang Webes naman iya sang gabi sa nag-abot ining AstraZeneca vaccine sa pag-iya sa COVAX facility. Sunod diri kay Quezon ang brand kuno sang bakuna. Ang brand sang bakuna makabulig na iya agud proteksyonan ang pasyente kag ang syempre ang komunidad batok iya sa COVID-19. Kag sunod pa kay Quezon, hindi dapat pag ano tawag na nang mangin ano kagid nga mapili kagid iya, mapili kagid sang mas mataas nga efficacy rate kay man wala man sang bisan isa sa mga available nga bakuna karon kontra COVID-19 nga 100% ang efficacy. Kay di ba hasta lang gani sa 95? Hasta lang sa 95 ang efficacy rate sang vaccine or available nga vaccine diri iya sa bugos nga kalibutan. So sinuman dira nga naga problema kay base ang ihatag si iya manubo ang efficacy rate hindi dapat magkabalaka. Nan inang panugyan ni Quezon nga kay inatanan nag-agi man sa mga proseso. Inatanan gintun-an agud iya nga mapasiguro nga despite nga manubo ang iyang efficacy rate apang na make sure nga makabulig siya, makabulig ang ina nga bakuna nga gin-inject para iya nga maghagan-hagan, kung sa ma-positive ka man tuod pero ang epekto sina ang inang COVID-19 nga nagtapik sa imo hindi iya grabe ang effect, di ba? Hindi grabe ang imo dra nga mabatsyagan or ang imo sintomas nga mabatsyagan. Dumduman nyo tong ako niya mention man sa nagligad atong isa ka ang isa ka Pinoy nga ano tawag gani OFW, di ba? OFW siya nga haligikan iya sa UAE, United Arab Emirates. Nagpuli dito siya sa Pilipinas tapos nagtiner sa sa quarantine center. Nag-positive siya, di ba? Nag-positive siya pero gin-clear sa mga syempre mga nag-assist dira, mga health workers. Bisan nga nag-positive ato siya pero ang iya ginbatsyag mild lamang. Mild lamang kag tapos wala man lang siya gani iya nga nag-react gid brang iya nga lawas kay ina tungod protektado na siya sang bakuna. Amo na ang aton iya nga kinahanglan. Ang bakuna agud bisan papano, bisan mag-positive ka man dira pero ang imo balabat syagon hindi malala or sometimes mga nagaka-record yan nga mga nagakapatay. So amo na ang mga panugyan man sa mga health experts sa aton bilang dala naman ini pa hanumdom kag pagpakalma sa aton agud iyang magsalig kita sa bakuna. Siling gani amo ning ginasulit-sulit man sa aton. Ginasulit-sulit bala sa aton nga hindi ka dapat mahadlok sa bakuna. Mas mahadlok ka sa COVID-19. Galing kay subong kay wala pa gid man ang tawo nagapangalagag pa diri sa Bacolod. So I think daw jutay pa ang nag-survey kagabi si Action Jan Diaz sa halin kahapon sang hapon daw mo ni ang mga gintarget ni Action Jan sa patrol namon kahapon ay kalabanan sa ila. Ang may isa ko to nga nagbatian ang iya man abi ka China. Iya kuno ka China hindi sa magsalig. Hindi na sa kuno danay magpabakuna. Pero sa gabi nami to kami ara sa mga naghambal nga ay willing kami magpabakuna.
willing kami magpabakuna bisan wala man kami sang may ginbatsyag pero ina para protection sa amon nga amon ni ang amon nga trabaho. Yan. Do tricycle driver ato ang nag go sa iya nga magpabakuna. Kabay nga pareho lang na sa iya man ang iban pa naton nga mga kaupod. Ang iban pa na naton nga mga ka-action nga willing man iya nga magpabakuna. Sige, last ko lang ning national ho. Ang ining may angot bala sa ginpagwa man nga statement diri ni Secretary Carlito Galvez ang vaccine czar sa Pilipinas to confirm lang niyo nga buwas las 7 sa nga gabi magaabot ining masobra sa or ang to be exact na lang 38,700 doses sa COVID-19 vaccine sang iya ka AstraZeneca. Nan. Dugang ini siya sa 487,200 doses nga nag-abot sa tong Webes sang gabi. Amo na madugang-dugang nga naman ang aton iya nga available doses sang AstraZeneca. Action Radio Philippine Standard Time, 1:47 na kita. Sa aton mga ka-action, standby dira. Kay sa akon nga pagbalik, ato naman yung pag-aistoryahan ang aton nga tupiko sa subong, ang aton man nga FYI. So, standby ka mo dira, danay. Ato na Dr. Pinoy Squalin.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna,
Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ay. And this time, sa na-mention ko ato na pag-istoryahan, ang aton man nga tupiko sa subong iya nga hapon, ang aton man nga FYI portion. Tips kung paano dira pakigbatuan ang mga nagkalain-lain nga mga sagabal sa aton iya nga pagpahuway kag sa aton nga tulog. Ikaw bala dira nabudlayan kung makatulog sang temprano, bangod nga ti apektuhan man ta mainit ang panahon, hindi ka gilayon iya nga makapahuway halin sa imo nga trabaho pag abot mo abi sa inyo balay, o kung ginaatagi ka naman dara sang insomnia or ano pa gidara nga mga rason. Bisan gani kuno ang mga estudyante nga yara lamang sa balay, kinahanglan sang nagakaigo iya nga tulog, mangod mabudlayan pagkaaga. Ti syempre may ginapreparahan man ang iladra iya nga mga module nga lansiran, muna ang mga problema. Ang isa naman kung kaisa do plano mo pa nga hindi kayo danay dali-dali magbangon, ti okay lang na kung wala kaya sang trabaho na dayon agad-agad pagbugtaw mo. Ang malain lang na da kung may ara kaya sa naka-pending ng mga olobrahon, tapos daw wala ka pa gana magbugtaw or magbangon, mo naman ang problema. Tapos ang isa pa ginibala kang problema man ho, wala taman ni ginano ha, pero tutuod gini tutuod gini katabo during Sunday. Sino da nakarelate magbugtaw sa aga para magsimba, or bisan gani sa hapon ong diin to gani maglagaw gani sa kundiin, wala ginatuyo. Pero kung ara gani sa simbahan, ay pagpungko pulang sa simbahan, sa pulangkuan gila sa sulod sing simbahan, ay dayo na pag panguyab. So do ka relate. Anong problema kung kaisa nga aga amuta na iya. Ang isa pagid nga problema pagid sa aton na blang wala ka gana magtulog pa, ha? Wala ka pa gana ya Japon magtulog bisan tungang gabi na. Pero kung oras ni gani sa imo nga trabaho, masulod ka na, ay do wala gana magbangon. Or sometimes ara ka na imo sa trabaho nimo, tapos gapatuyo ka dira. Sometimes ti subong online class bumaniho kung wala pa gali naka-start ang online class, wala pa na time sa inyo iya nga pag klase via online, mao kanami active ka kayo pagka dugay-dugay nagsugod ng online class, ay gintuyo. Ano mo factor? Syempre as a student siguro sometimes boring, di ba? Boring ang topic. Iban gani nga mga teachers nagahimo lang na sa mga pampa-alive dira sa aton, mga energizer naton kay para nga ma-alive kita. May lang bala kun ang topic man daw ka goods lang mahok man ang imong attention, ng mga kon topic pag nga daw ka wala man kagana, tapos ang ending exam. Dira ka lang rin mabungkalas mo. Well, halos kuno 50% mga babayi. Nag-experience siya sang fatigue bangod ina sa insomnia, wala sang or kulang ang pahuway kag iban pa iya nga mga rason. So diri magahatag ako sang pila man iya ka mga tips kag solusyon nga ihatag man sang mga eksperto, mga nag-research sa siniya nga mga bagay-bagay, agud nga mabuligan kita kung hibaluon kung ano ang matuod nga problema kag para iya masiguro nga makatulog ka sang manami sa husto nga oras. Ang number 1, kung ang isa kuno ka tawo, magtulog ka dira, blang wala ka iya nagpabilin sa isa lang ka posisyon, meaning
O, nauna ra ka di sa tuog tubang. Dugay-dugay, ara ka naman spihak. Dugay-dugay, naghahapa ka na. Dugay-dugay, nagkakaya ka naman. Dugay-dugay, ngita ka naman ulunan. Dugay, ulihin, baliskad na yung mga posisyon. Ha? Ang imong example, kung may upod ka sa iligdaan, baliskaranay na kamo. Ha? Iguay inyo nga tiil kag ulo. Ang muna ang mga problema kung kaisa, kung hindi kaya ka, dali-dali makatulog. Rason nga pag bugtaw mo, feeling mo ng Japon do, tuyo ka pa balahaw. Kay man, syempre kapoy ka mo, halay ka lang da baliswa, hindi mo yan nga pagtulog. So, isa ka panugyan, kuha ang remote. Ano nga remote? Remote sa TV. Lantaw na lang nanay TV kung hindi mo pagidman inugtulog. Pag maglantaw dira sang sitcom. Kay man, isa mga research bala kag na-discover man sa mga researcher na ang paglantaw kuno angot bala sa mga crimes ng kamudlay or mga problema bala issue sa kwarta or political. Muning nagabutang sa aton sa pagka-alerto na. So nga sitcom ang ginhambal dari kay man kung ang isa gali kuno katawo nga naglantaw sa mga talan-awon dira nga nakakadlaw siya bala, ang imo dira nga muscle nagaka-relax, ang imo man nga ang heartbeat nimo nagabalik iya sa normal. Nagabalik sa normal kag syempre naganubo man ang presyon sa imo nga dugo. Amo na ang rason kun nga amo na sa dalayon matamat ka nga matulog. Nan, amo ni gali ang mga mag-ukuman ni gani na discover. Amo ni dapat galing himuon naton. For example, kun nang gusto mo matulog pero ang energy mo ara Japon, mas mayo gali maglantaw ka dira sa mga palagwaon, kaya lang makakadlaw ka. Kaya after after mo nakakadlaw ka na, ang imong mga muscle sa lawas makalma. Kag makabulig sa imo para iya nga mag-relax ka. Kag para man nga amo niyo nakabutang pa dere, makabulig sa imong 20% nga mas madasig ka iya nga makatulog. Ikaw maidiya ka na, ako man. Pareho tanga duha. Ang ikaduha, nagabugtaw, tunga sang kagabihon. Ang ikaduha ko no, nagabugtaw kada tunga sang kagabihon. Isa naman niya kapanugyan, kung mahimo pa lang, kung may ginapamensar, kadira ba lang ay ginakainitan ka, nagagamo si imo nga pensar, na wala mo na pautwas, dapat ipautwas mo ina. Kay man, mayara gani kuno sa mga hambalanon sa mga sang una pa bala, naton yung mga katigulangan. Hindi kuno magtulog kon may ara ka sang kainit. Gabatsyag ka dara sang kainit. Kay man, amo ni ang nagpataas sang tsansa nga hindi yaman kapag patulugon. Kay man hindi kalmado ang imo nga utok. Ginapiyong mo to di imo nga mata pero hindi ka ginatulog. Kay man ginapamensar mo ang imo nga ginakainitan. Kay man suno naman iya sa Journal of Behavioral Science. Muning isa man sa mga nag-research nga ang kaakig kuno nga aton iya nabatsyagan. Amo ni siya ang naga-occupy sa tensyon sa aton lawas. That's why nga nagabugtaw dira iya ang imong stress hormones. So bilang pangontra ang para makakas ang tensyon antes dira matulog, kung pwede pa lang isulat dira sa imo notebook. Kung may ara gamu-gamu dira sa imo iya nga kaisipan, o kung wala kagid sang may maistoryahan abi, or sometimes kung may upod ka naman dira nga somebody nga masaligan mo bala,
dira ipautwas. Dira ipautwas kay man nagabulig ina siya gali. Nagabulig sa isa ka tawo kung na nagalain ang for example, nagalain imo nga buot, may nainitan ka pero wala ka may napautwasan. O isa nimo kahimuon, it's either nga isulat dira nimo sa notebook, do naghimo ka dira abi diary, or kung may kaupod ka dira nga somebody nga masaligan nimo, ipautwas dira sa iya. Kay man ina gali makabulig. Makabulig sa imo agud iya nga mapahagan-hagan. Mapahagan-hagan ang imo iya kainit nga nabatsyagan. Kay usual gid man tuod mo. Ako na init kita diba? Kung hindi gani naton mapautwas. Ay hasta lang Japo nagalala lang nga nagalala. Kung may ara yang mga tawo yang nga hipos lang o gali akig na simo. Muna nga nagaka-apektuhan man ilang nga tulog. So sa mga ka-aksyon dira naton, may naga-problema o base amo ning imo nagaka-encounter nga nagabugtaw kaya tungang kaagahon. Mas maayo nga kung may ara ka dala sang kainit, kung may ginakainitan ka dira, ipautwas. Ipautwas para iya nga magkalma ang imo iya nga ginabatsyag, magkalma man ang imo nga utok, wala ka na sang pamensaron. Kag ti manami ang imo nga pagtulog. Ang ikatatlo, sino daw sinyo nagabugtaw, mga alas 3 ang kaagahon. Ako, gabugtaw ko. Ikaw action na El Rey. Ikaw man action na Almar, alas 3. Alas 5 na inyo ya, kay time na naiya pag... Lain na inyo ya. Lain na pag time na naiya program, tayo start program. Alas 3 ka mo, gapa-alarm ka muna ya. Ang ginamin ko ya. Wala man ko ka-preparar ba? Ang ginamin ko, nga kung ikaw ko no, nagabugtaw ka bala, iniblang hindi mo ya hungod nga magbugtaw, or meaning wala kaya sang alarm clock, nga ginset mo at 3 a.m. Nan, amo na yung akong ginamin. So kung ang isa ko no ka persona, nga nakabugtaw dira, last 3 ang kaagahon, kung makabugtaw ko na last 3 ang kaagahon, buta, do ginakulbaan ko be. Kaya nga bal ganit nila ko no, do iya na ka I don't know kung siya okay lang ni ihambal. Basta iya ka mga something negative balahaw. Amo na ko no, that's why ginakulbaan gid ko na iya. Ako lang danisa. Okay. Ang ikatatlo sa liwan, kung ang isa ko no ka tawo magbugtaw last 3 ang kaagahon. Ang the best ko no iya nga himuon, magpamati dira sa audiobook. Or sometimes di magpamati ka dira music nga inabra mga music mo syempre pampatulog man. Kay usual ko no ining audiobook bala ang mga naga-istorya may ara na sa mga ano kus amo mga mabatian ko man. Mga naga-istorya during mga amo ni oras. Alas 3 ang kaagahon, nag-iistorya sila, makabulig naglisimo para iya nga ma-distract darang imo iya nga nga pensar para bala makabalik ka sa tulog. Ay man, hindi ko no pareho sa pagbasa o kung paglantaw sang TV, at least samtang nagapamati ka audiobook, patay iya ang suga. So that's why dasig ka man makatulog. Galing makabulig naman niya sa aton kung gulpi ka dira makabugtaw las 3 ang kaagahon. Sa liwat hay, clear ko lang ha, hindi niya mean niya nga may alarm clock ka na ipa tuon mo las 3 ang kaagahon. Yung mga accidentally nga pagbugtaw ni mo las 3 ang kaagahon. Ang ikaapat, bugtaw ka pa tungod iya sa caffeine. Kung mahimo lamang ning mga panugyan always gid hagan-hagan sa pag-inom sang kape labi na sa udto.
Ang problema naman kun kay isa nga ang iba niya nang tapos bala pa nyapon, isa nagainom pa kape. Or sometimes sa hapon nagainom pa kape. Araw example, kung may kilala gid kuya. Ginuntatan niya na lang gining pag inom kape. Kaya inom lang stronged. Ginuntatan niya na lang kilala ko to samon. Kaya man mag-inom, duwa sila glit duwa. Mag-inom na sila nga duha, sa aga mainom. Las 4 sang kaagahon mainom na sila. Dason pagka hapon mga launa sang hapon, mainom naman na sila. Dason pagka alas 4, mga dira-dira, mainom naman na sila liwat. Ang ulihe sang nagbatsyag na. Di hagan-hagan na eh. Familiar ka na action nam sang sara-sara na wala lang ginainom sang isa sa ila. Kay man kabatsyag na mo, hindi sila kadali-dali makatulog. That's why gani sa aton nga mga ka-action, kung pala inom kada ko ng kape, hindi man pagpasubrahan. Hindi man pagpasubrahan, labi na sa mga ka-action naton ha. Ang mga estudyante bala, muna kung kisang pambato nila kung magpulaw during examination bala or antes galang ilang exam, nagatuon sila pila ka nung ila ginatunan para kuno pambato sa tuyo, kainom sila iya kape. Ang kape pa na bala nag-uso pag nisubong ang mga cold coffee na ate hindi ka katulog kay man ang problema sina ipa-alert ya ka na tuod sa sina nga day. Pagka batsagan mo mga after 3 days, good luck si mo kay man di agi na pagpatulogon. Mambal ka lang na tuod, okay lang ni akay subong malang ni iya nga effect. Nga hindi ako pagpatulogon kay tiga pulaw ko bulig man ni sakon. Pero wala ka kabalo nga abi mo sa subong lang na. Batsagan mo na sa 3 kadlaw. Munang kabudlay kung maghalay ka dira sang inom sang kape. Kaya kung mahimo, hagan-hagan lang sa pag-inom sang kape. Okay? Nami gani mag-tuon ka sa mga estudyante. Magtuon kaagahon. Ako nga tuon ko kung kaagahon. Kay ano ko daan, ano tawag ni? Nang kung magtuon ko, nga gintunaan ko siya pila pa ka oras or a day pa before ang exam. Ay, yakadula na yan sa pinsara ko. Dapat kung magtuon ko na, mayo pa nag-isa, ma-absorb ko pa na nga 1 hour before exam. Ay, ma-absorb pa na sa utok ko. Pero kung wala gani, or lawig pa gani, lipatan ko naman na. Buko na kadasig daan magmalipat sa nga ko niya tunan sang una. I don't know lang. Depende na guro sa tao. O sa akin, muna ang nagakatabo. Okay. Ang ikalima naton, nagpahuway pero kapoy kasagihapon. Katsyag ka na. Ikaw action hams. Katsyag ka na. Nagpahuway ka na pero dulapyo ka malang bladyapo na. Nagtulog ka. Dason, muna pagbugtaw mo, matsyag mo, dula ka lang nakatulog. Kagi ka na. Oo, no? Oo, sa inyo pang type of work daan. Kapin pagid kon may mga nagabugtaw-bugtaw para si mo nga mga kids. Hindi lang ko maghambal nga I feel you kay wala pa man ko kids. Ako lang danay kid. Okay? Ang ikalima nato, abo din na mention ko, nagpahuway ka pero kapoy ka man sa gihapon. Kung mahimo gali sa aton mga ka-action nga naga-monitor, ibalanse ang lawas sa deep breathing. Simple lang, ang inanay kuno iya nga paginhawa antes ang pagtulog, makabulig na agud iya nga madula ang stress. Para nga mabuligan ka nga magmanami ang imo iya nga tulog kaga mapalawig ang oras sa pagpahuway. Makabulig man sa pahuway nga estado sa nga tulog. Kay suno gani kuno sa mga eksperto, ang mga tao kuno nga hindi makatulog sang maayo sa masami,
mataas mataas ang stimulation hormone adrenaline. Gani, ginpamatud-an paagi sa deep breathing ang pagpahinay sa aton iyan na stimulation hormone adrenaline agud nga magkalma kita. Kung pwede kuno muning himuon mo ho, ipiyong ang mata, close your eyes and mouth, i-relax ang imo nga guya, i-relax ang imo guya, maginhawa sa sulod sang apat ka nang apat ka pag-isip diri nimo 1, 2, 3, 4 na inanay lang pag-isip. Tapos punggan ang pagginhawa tubtob sa ika-7 kag mag-exhale sa ika-8 na nimo yang nga pag-isip, haghimua ina sang 10 ka beses. Namuning makabuli gali sa aton agud nga madula dira ang aton iyang nga stress kag malikawan naton ang ginasiling nga nagpahuway katuod pero kapoy ka man sa gihapon. Ang ika-6, bangungot nga na makapabugtaw. Muning ginalikawan kuman kun ka isa. Kay man, nablang tungang gabi na nagkaon ka pa. Kuya muni sometimes nagalid. Honestly sa ako, nya ka-experience kay ko na yan. Nga, bago ka lang bala tapos kaon, nagtulog ka. May tendency gidi nga may madamgo ka dara or ang term din naton madaman, di ba? Madaman ka sa mga negative bala. Kay man suno gani kuno sa pagtuon dapat 4 ka oras antes ka iya magtulog. Muna dapat ang himuon kay kinahanglan matunaw ang imo nga ginkaon para malikawan nga nagatulog ka bala nga busog. Kag temo ni ang nagalid man kun ka isa nga mabangungot ka sa imo nga pagtulog. So dapat magkaon sang temprano sa husto iya nga oras. Agud para magtulog ka man, kalmado ang imo pensar kag lawas. Kag isa man ini makabulig sa imo, agud iya nga hindi ka dira magdamgo bala sa mga malain kun ka isa. So nagabulig man ina sa aton. Agud iya nga pagkaon nato nagaapekto sa aton man nga pagtulog. Tip pagid nga isa. Ang nicotine kag alcohol antes matulog makaguba sa imo nga pagtulog bangod. Sometimes maano ka man maka-experience ka man sang bangungot. Ang isa pagid ang ika-7 last naton, ang pag-exercise. Mapanami man sa imo nga pagtulog. Sa sulod ko sang 30 to 40 minutes, 4 ka beses sa isa ka semana. Makabulig si mo gud maguba dira. Maguba gud madula ang stress. Rason nga makatulog ka sang maayo. Ay last na lang, sorry, abi ko last ng exercise, mag-shower. Pwede ka man mag-shower para nga ma-relax ang imo nga lawas. Balik naton sa na-mention ko kagina kung kainit bi ka sang shampoo. So pwede kagid mag-shower agud iya antes ka magtulog di presko ang imo nga mabatsyagan. So sige, amo yan to mga ka-action ng aton man nga FYI portion sa subong nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:20 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby ka mo dira kay magabasa naman ako sa aton nga horoscope.
Mayong gabi. Intro pala mayong gabi na ko ba? Mayong hapon kay Ma'am Sheila Alagos, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Kay Miss Atia Kim Eriman, done sharing naman siya ho. Adra sa Banwasang Morsha. Kay Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Okay, ginagreet man dayon si Sir Guillermo Clarito kag si Tatay Fred Madrid nga naka-alert na kuno. Sige. Salamat. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Kay Yudi Torta de la Peña Barbecue. Kalawig sing iya nga pangalan ba? Amo gina iya? Okay. Nakatutok na sila ni Lola Atoring kag Tita Lourdes sa imo nga programa kag sa Facebook. Damo gid nga salamat. Action Ann. We love you. Oh, thank you. Okay, kay Riza Balbontin Sarosa. Good morning dira sa imo, ma'am. Sa diin ka ma'am naga-monitor. I think outside the country ni siya. Okay. Sa kay Shirlito Dayap, mayong hapon. Kay Ligay Villares at Chivar, salamat gid, salamat sa imo yang star. Naga-monitor dira sila sa may Kawayanan sa Taloca, si Tatay Ramon and Nanay Lucy at Chivar. Guillermo Clarito, nga naga-monitor sa Mabini Coral, madamo gid salamat. Tamyaw niya man kuno dayon ang mga tribuya sa Barangay Buena Vista sa Gibong, Pontevedra, sa pamilya Saludares, Gabitoya, Serapio, Katige, Muga, Rojo, kag especially sa tanan nga Clarito, madamo gid nga salamat. Sige, salamat. Kay ka Ma'am Carol Montoya, Ma'am Carol, mayong hapon man dira sa imo. Mamira Saludares Lukton, mayong udto, mayong hapon, ma'am. Lalo na sa tanan nga nagapamati kag akon pamilya sa Barangay MH del Pilar sa Pontevedra, sa mga Saludares, lalo na sa akon tiya na si Jenny Saludares kag sa utod ko nga si Michelle Saludares Arnaiz. Salamat from Olongapo City. Sige, salamat gid ma'am. Kay Ma'am Jean, oy si sir, Ma'am Jean, mayong hapon dira sa imo kag always gid ini siya naga-monitor. Kay Antonio Beronio, mayong hapon, naga-monitor dira sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Si Breath Art. Ay, sakto na akong basa. Do sa lao. Breath Heart Tunato. Mayong hapon. Watching from Antipolo City. Sige. Ma'am Virgie Olpinda, good afternoon. Naga-monitor always dira sa Celine Homes. Tamyaw niya lang kuno ang iya nga bisita. Si Leo Robles nga nagapamati man subong. Salamat gid and God bless you always. Salamat gid ma'am. Kay Sir Alex Puentes, saliwat, mayong hapon. Kay Ma'am Jocelyn Libuon Dispoho, mayong hapon. May nakapag-monitor man Kay Chua Koy, hi hindayan, mayong hapon lang da sa staff ka Action Radio. Pwede ka paramyaw, pwede gid sir. Sa mga taga-barangay 35, Alunan Yolo Tondo. Toto Makna. Sige, salamat. Kay Sir Noel Amar, thank you so much sa star, sir. Good afternoon. Tamyaw ko ang friend ko, si Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa, good day dira sa imo. Okay? Sharing and likes done na. Nakikimadam ka man, sir. Tawag ka karon doon, sir. Joke. Kay Rodeline Rano, good afternoon. Tamyaw ko lang da banakos nga si Ryan Rano sa Iloilo. Halong gida siya asya. Salamat. Okay. Kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good afternoon. Tamyaw man kini ni Sir Noel Amar si Boy Gulingo dira sa Barangay Mandalagan. Ari naman siya dayo, no? Lingaw-lingaw gid pre, musta ka da pre, naga-monitor ka man gali. Sige. Daw mayo ha. Steady monitor ko no si Sir Boy Gulingo. Salamat gid sa liwat, sir. Kay Ma'am Rodeline Rano, good afternoon mga naga-monitor dira sa Barangay Saraet sa syudad sang Himamaylan. Sige, standby sa aton mga ka-action. Kay sakon nga pagbalik ti may hatag pa ko dugang pagid naton nga mga information man nga gin-prepare diri sa aton iya nga program.
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Nagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, ato na iya pag-istoryahan. Ato naman nga pag-tutukan. Ang aton nga horoscope of the day. Sa subong man nga adlaw sang Sabado, Marso 6, tuig 2021. Unahon nato ng sa mga Pisces. Sa Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ang mataas kuno nimo nga enerhiya, Pisces, amo na makabulig simo para iyang maangkon nimo. Maangkon dira nimo ang imo iya nga mga handom. Hindi lamang batsyag okay lang nga makabatsyag kasang kakapoy ko no, pero hindi ka dapat iya mag-give up. Hindi mag-give up sa imo iya nga mga handom. Nag-uplan ina syempre sa tampad man sa imo iya nga mga trabaho. Bangod, malapit mo na lang na. Gamay na lang ko no. Pila na lang ka step, malapit ka na sa imo yang handom. Okay, sa mga Pisces, lucky numbers 33, 46, 29, 51, 13. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Subong mo Aries, madiscover ang alternatibong ulubrahon or hilimuon nga imo iyang kumbaga do madala ka wala maadik. The usual to na nga term diri sa aton hindi iya addict sa droga kundi mga kalingawan bala, malingaw ka sa imo iyang mga alternatibo dira nga madiscover nga mga ulubrahon. Oy, may ara ka posible may mahatag dira sa imo nga tutoy ay mahatag da kuno sa imo. So amo na i-expect mo ina Aries. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 55. Cyan blue is your lucky color. Tag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Mayara ka sang bago nga ideas nga ma-develop Taurus. Hindi tanan maka-appreciate sini, pero nagasalig sila sa imo yang nga ikasaran. Sa imo dira Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 52, and 13. Carrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21. Ang meditation ko ng Gemini, makabulig para iyang makuha nimo ang mga kinahanglan, cooperative component. Sa mga Gemini, kung pwede lang, kasadera kung may bisyo gidman. Angay abi panigarilyo pag inom, kakasa kay para makagubala na sa imo iyang ikaayong lawas. Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 33, 26, 56, 15, and 43. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Satisfied ka sa tanan nga may ara ka sa karon Cancer. Gani imo inahatagan sang importansya. Sundaman kung ano dra ang imo iyang kutob. Pagod iyang ikaw mismo ang magahatag sang direksyon sa imo man nga handom. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 56, 29, 33, and 11. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22.
magagwa ang mga bag-o dira nga mga idea, Leo. Muna ang magaganyat sa mga mabuligon bala nga mga tawo sa imo iya nga palibot. Matuman man ang imo iya nga handom. Ang imo dira gina-wish. Okay, sa mga Leo, lucky numbers sa 23, 36, 49, 51, and 15. Carrot orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Standby dira sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagbalik, dugang pagid naton nga mga horoscope. Kini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus,
pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sa mga Sagittarius, madugangan kung ang imoy ang kalipay, kung mahibaluan nimo nga ma-appreciate sang mga kaupod mo dira, ang mga bagay-bagay bala, bisan magagmay lang ina, nga ginahimo para iya sa imo. So, dapat ikaw mismo ang magburubatsyag-batsyag man da. Kung may nakitaan ka dira nga gamay nila nga bulig sa imo, pasalamati. Pasalamati kung may nahatag sila sa imo, nag-share di sila bisang ilang thoughts para sa imo. Magpa-thank you ka. Kay man malay mo magamay lang na sa tuod nga bagay, base sa ulihi kinahanglan mo ina. Okay, sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 46, 59, 13, and 35. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, Tubtob, Enero 19. Sa mga Capricorn, kuno malipayon. Bisan ano pa yang matabo. Ini ang mga, or ini nga imo ya feeling. Amo ni ang magkabulig sa imo agud nga mapamagan ang tanan dira nimo yang mga ulubrahon, tanan nimo yang mga obligasyon. Ay kung mayuhom ko no si imo nga syempre imo nga imo nga bibi nagayuhom ka. Bisan ano kuno nga mga challenge dira sa imo, handa kaya tubangon ina, di ba? Willing ka kuno magbaton sa mga bagay-bagay. Kay man ang imo yang nga pensar
on a positive side. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 39, 13, 22. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Sanay ka na ko na Aquarius sa mga task dira bla sa imo. Kag nakahanda ka man agud i-share ina sa mga nagakinahanglan. So kung may mga bululigan dira mga newbie pa lang bala, uliki kaysa ulihi maulikdan ka gina nila. Makapasalamat sila sa inyo. Sa mga Aquarius, ay magpreparar. Bangod yang may nakapaingid, may nakatiganagid para sa imo. Nakatiganagid para sa imo dira iya mga maayo nga binuhatan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 53. Mustard yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton man nga horoscope of the day. Aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Sabado, Marso 6, tuig 2021. By the way, mayong hapon lang dira sa may kay Marie Marabe, nga naga-monitor ko nung sa may syudad sang Talisay. Sige, thank you so much gid sa pag monitor dira sa inyo sa subong iya nga hapon. Sige, this time, hope din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod,
Igampo mo kami. Okay, sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Romans chapter 8 verse 1 to 2. Therefore, there is no condemnation for those who are in Jesus Christ, because through Christ Jesus, the law of the Spirit of life set me free from the law of sin and death. And this time, off din naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, mas-say bye-bye naman si Inday Ann. Aton iya nga mga ka-action, madamog nga salamat sa inyo man nga pag-upod sa subong iya nga edisyon sa programa This Is My Life. Subong nga adlaw sang Sabado. Adlaw kita karon nga sang orpet sa 6 sang Marso tuig 2021. Tingalan sang regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugatnon. Ini naman ang nagtalos temporaryo, Inday Ann. Sa liwat, madamong nga salamat. Happy weekend sa aton nga mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.